hapon sa itong mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kumusta lang sa inyo tanan? Inyo naman kubus nga lagad si Tita Will. Maupo naman ninyo tub-tub-tak na stress sa paglingaw sa inyo. Pagi sa palatuntunan, this is my life. Samtang kamo dira nagapahunay-hunay, kag nagahilay-hilay, baw nagapiyong-piyong inyo mga mata, kay ti, busog mo pa mo kanam na. Relax gamay kapag kaligad pila ka oras, hulag na naman. Para sa itong tagsa ka mga obligasyon, sa itong tagsa ka panimalay. Pero kung maglingaw-lingaw, kinahanglan kabalo na kita sina mag-control sa itong kaugalingan, right? Yes! Sa itong dira mga seniors, kamusta ang pamatyagan? Kay nagareklamo nga dugay-dugay kuno may mainit, may maulan, matugnaw, aragoy, relax lang. Kaya sang powers ina. Nasiling wala naton nga bisan masiling na sila nga may edad-edad na pero nagahulag pa. Kinahanglan gid para wala ka sang batyagon sa lawas mo, ha? Pa-share naman sang inyo dira paniyaga kay si Tita Wilma nakapaniyaga sa husto iya nga oras kaina. So medyo manami-nami ang aton sini nga pamatyagan tungod man sang aton sini sudan abaw pochero sa Action Joe Mary Valderrama. Ti kompleto na kami saging, may kamuti, may pichay pa mo na. Yes, with matching piniritong isda pagid about ti. Naga-enjoy na. So salamat gid kamo iya, kamusta lang? Ano naman ang mga plano ninyo kay Tibwas Sabado nga adlaw? Hitsuhan nyo na da kung may mga hilitsuhon para ang mga nag-aobra Lunes tubto Biyernes makaupod ninyo tag sa kasabado medyo hindi man mag-uloog tas kundi makapahunay-hunay man kag maka-relax sa adlaw or sa weekend nga sa din Lunes tubto Biyernes nga pag trabaho na makapahuway-huway kay ti jutay na lang ulubrahon. Teka mo nga na bilin sa inyo tag sa iya kapuluyan. Kung kaya sang powers, hulag, himuon. Para jutay na lang ang aton sini mga hilimuson. Ilabi na nga mangin masako na ina. Tungod buwas Sabado nga adlaw, pagka Domingo abaw nga itong mga estudyante nagakarakasan na magluwas sa mga private schools nga nakaumpisa na sang ilang mga klase. Ang mga estudyante na ito niya sa public school. Kabalugi na si Tita Wilma. Excited kid na excited kid nga makalakat sa eskwelahan. Pero so far may ara mga schedule of face-to-face classes, di ba? May ara MWF, may ara TTHS. Ina tungod man sang ara pa sa blended learning until October 31, di ba? Pagka November 2, pagbalik sa eskwela, November 2 or November 3, ara na full swing, 100% face-to-face classes na. Ti mayo man ang iban katingwa. Although nga ginhambal sang aton sa ning Department of Education, nga ti kung gusto mo yung mag-uniform, okay, yan. Kung hindi, pwede man gihapon, no? Pero ang kalabanan nga opinyon sa mga ginikanan, mas binta hagid ko na ka-uniform kaya ang focus mo, lagsun mo nga ipreparar mo ang uniform lang sang imo mga estudyante. Di ba la? Unlike iya nga masiling pagusto lang ko na nung suksukon, mariklamo mo na mga kabataan, amo lang ni permi akong ginasuksok ma, amo lang ni suksok ko perminay, na, di ba la? Kabalo, nagkikita sang aton mga kabataan. So it's better nga magagamit sila school uniform Monday until Friday. Obliged naman na sila yung mag-school uniform pag pag November na sa full swing sa face-to-face classes. Kaga umpisa naman sa Lunes, ara na masiling bala kita nga balik eskwela na. Ang iban pa dira nga mga kabataan nagapanampuay kay wala pa sila kuno school requirements na. Sige lang mga anak, kay si mama, kag si papa, or si tatay, kag si nanay, nagatinguha man nga makabakal na para nga bisan paano, may mabit-bit man ikaw pagkadto sa eskwelahan. Mga anak, kinanglan atubangon na ito ng realidad sang aton pagpangabuhi. Kung kaya sang aton ginikanan nga mahatag ang tanan nato na kinanglanon pagkadto sa eskwelahan, maswerte ikaw. Ang mga kabataan naman nga nagahikahos, masiling sila, sige lang ang
ara lang na may ara ang mga kabataan importante na kapa-enroll ako, importante mag-eskwela ako. Dira kita sa ludos sa mga amusin na kabakas nga mga kabataan. Jutay-jutay lang pagsakripisyo, jutay-jutay nga kabudlay para sa maay nga pala abuton. Di ba la? Kinahanglan. Kag kinahanglan mga kabalo ka magdiskarte sa maay nga paagi na para nga maka-extra income man ikaw magkakadto sa eskwelahan pa mo ka na bala. Ay ho, alaw na 47 Action Radio Philippine Standard Time. Ano naman ang aton sini istoryahan karon nga hapon, any reactions karon, any suggestions, piece of advice na sa mga nagaupo dira sa iton mga lilisuan sa mga radyo sa diin man nga bahin sang Isla sang Negros, kung naraman kamo sa tabuk dagat sa Isla sang Panay sa apat ka mga probinsya, or ara man kamo sa Guimaras ay nagmuno naman ang mga taga Palawan dira. No, ang malabutan sa aton pagpangalagan. Gusto man tani nila mag-interest sa dakop ka daog ka. Ruleta promo. Siling ko, relax lang kamo da. Importante, mabatian nyo kami. Kag maupod kamo na mo. Happy na kami na. Diri iya sa Action Radio Bacolod. Di ba la? Yes, so, mga mensahe ninyo, pwede gid. No? Padala lang ninyo sa aton sa text hotline 0963 757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa mga naka-FB Live naman, ara lang may chat room kita iya. Na? Ara dira, may chat room dira. Type nyo lang inyo man mga message. Kag likat-likatan man na ni Tita Wilma, di ba la? Okay na Kag syempre, ang aton man tag sa ka-zodiac sign para man sa aton tag sa ka-horoscope. Bantayan. Kag sa mga naka-FB Live, paki-like, paki-share naman sa aton dira programa. Na kay aton inatanan iya programa. Na inyo upod man sa inyo kubos nga alagad nga si Tita Wilma. Like naton kag i-share. Kag syempre, pwede man naton mabuksan dira ang iban nga mga public affairs program kung wala ka mo nakapamati kay na tungod sa inyo kasakon o kung diin ka mo nagkadto, pwede ninyo ina mabuksan kag i-click nyo man lang kag pamatian, paki-like ka paki-share man, mabatian man ninyo mga matahom na ito nga mga drama halin sa agad tugtog maghapon sa aton FB Live na amo na dang nami kag inyo man dira makitaan, mabasahan, mabatian ang mga dalagko nga mga balita nga nagakatabo sa palibot, especially mga flash reports, ang mga flash reports, breaking news, developing stories, gani go na kitaan. Ay launa 50 na Action Radio Philippine Standard Time ay daligid lang. Ang aton anay food supplement, Dr. Pinoy Squalene Capsule. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingkadamo sa mga pasunib la. Anong nalabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod biniluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi kay sa mga naka-online dira ba? Una-una kagid winner kagid ya Sir Mileli Oligo. Good afternoon lang kay Sir Mileli Oligo. Madamo gid nga salamat kag mayong hapon sa inyo sa imo dira, na? Thanks for the big heart, paamo ka na. And thanks for the love, paamo ginabala, na? Kay Ma'am Ruchel Fulgencio Susana, mayong hapon Tita Wilma, siling ni Sir Mileli Oligo, good afternoon or good noon Ma'am Wilma, live watching sa This Is My Life. Mag-amo na gani ang tinor, amo na ganing tinor, or amo na mga linyada mo sa Sir Mileli, sigurado si Tita We, ara ikaw sa Banes Cafe. Di ba la? Okay. Tamyaw lang si Ma'am Vanessa Stark kag Doc Matmayo, kag Jean Kirialag Donawala Mark, kag Alex Montesa. Fi Aliador, mayong hapon dito Wilma, watching from Barangay Tangob, Purok Rojas. Ginapatamyaw ko gali sa family ko. Ginapatamyaw ko galing family ko sa may Abada Iskay. Sa pamilya Aliador. Madamo gid nga salamat kag mayong hapon. Hello, Ma'am Ashley Montaño. Mayong hapon sa imo, Ma'am Ashley. Maulanon ko no, ha? Maulan, Tita Wilma. Pa-shout out sa akon Iloy. Gapamati, Nanay Rose kag Tatay Simeon Montaño. Nagdakop ko pato, silingan nagdakop ko pato kag ginadubo with pinya kag mamati sa imo. Ay, wow! Sarap naman, pato. Okay, or let's say patutin. Pamo ka na. Hello, Sir Lester Ray Benitez. Good afternoon. Thank you, good sir, na. Good afternoon ko no, Tita We. Keep safe always and God bless. Napatamyaw, please, Tita We. Sa asawa ko, kay Ayesa May Katagi Benitez. Yes, Ma'am Ayesa May Katagi Benitez. Good afternoon. No, dire sa may Sumag National High School. Kag sa anak man ni Sir Lester Ray, na? Si Aya Fire Benitez. Thank you, good sir. Stay safe and healthy dira sa imo ginagtrabahuan. Afternoon tawe, share ko man amon lunch. Ginisang sardines, sweet and sour nga pasayan, kag laswa. Medyo busog na. Walga Crusade, monitor lang ko. Thank you, good. Wow. Kay Ma'am Julie Militado Patrimonio. Again, na-send mo sa akin, Ma'am. I love it. Baguan ko lang picture, send ko man sa imo, na? Salamat, gid. Mayong hapon, Tita Wilma, kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, kay Doc Mat Mayo, Noel Amar Alma Ulegon, Christine Manalo, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Thank you gid, Ma'am Jinky.
Tamyaw ko man family Laparan, kag Labanyego family Turbela, kag Espericia family. Ihalin ina kay Inday Connie Laparan dira sa may Pandanon DSB. Inday Chinisulgon, kamusta ka mo dira sa may Valladolid, mayong hapon lang. Ha? Salamat gid sa inyo. Monitor lang gid ko sa program mo, Tita We. Kaya good afternoon sa mga taga Barangay Bata. Okay, Teresita Batik-Batik Swela. Tiray salamat kag mayong hapon. Ha? Ma'am Ana Sinoro, ara siya with a big heart. Salamat gid. Hambal ni Inday Crystal Jane Cesar, permi kami ka pamati sa Action Radio, Tita We, with a purple heart. Inday Crystal Jane Cesar, salamat gid sa imonan. Kag diraman kay Diana or Jana Trujillo. Mayong hapon, Tita Wilma. Okay, dugay-dugay naman. Relax lang ka mo dira. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante
komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration. Na Action Radio, Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma. Na? Amoy na gani nga TGIF, and thank God it's Friday, say si Sir J.R. Palmakiman. Kay siling ni Sir J.R. Palmakiman, Good Friday, Tita We. Ari lang kami di ka pamati sa Barangay Hall, sa Barangay Sumag. Bisan sa kasakuon, munin sekto na, bisan sa kasakuon sa gahatagay nagali kamo daya educational assistance para sa DSWD. Ari lang kami digi hapon naga-monitor sa imo. God bless gidya hambal ni Sir JR, na? Di ko na mo galibot singon per barangay ina na ara sila gyapon naga-monitor sa This Is My Life diri sa Action Radio. Kay gina-greet man si Tito Jimmy Yong, Tita Ella Carmona Gamboa, kay manang Gemma Tribunalo Dumari, insakto na, Abona. Okay, Mama Rhea May Nasis, Manay Jennifer Kerubin, Bindisyo, kay manang Christine Esparas, kay Diding Chupila, Boss Y Cherry Ann Estero, kag sa bilog man nga barangay officials kag staff, sang barangay Sumag, sa bilog nga pumuluyo sang barangay Sumag, kay Kagawad Manuel Junior Carmona Mawi. Abaw, salamat gid sa inyo. Abaw, salamat gid sa paghatag sang financial assistance sa itong sa mga estudyante, no? Dako gid nga bulig kag kadamo gid sina sang nagamuno. Kung paano, at least nahibalo na ito nga ara sa barangay, no? Ara sa barangay, iban kadto sa NGC, na. Pero wala. Hulat ka mo kung din ka mo nga barangay kag kung saan ang schedule. Kaya nabatian natin guys, tabuas, di ba na? Wala anyway, Sir J.R. Palmakiman, madamogin nga salamat. Pero sa sinianay nga bahin, yes, katuan na ni Tita Wilma, ang atong sulat sa sini nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma. Okay, ang ito sa nila Sandor karon nga hapon. Nagapatawag kay Carol sang Barangay Sumag, Bacolod City. Ang message ni Carol sa This Is My Life nagasiling, Dear Tita Wilma, tawga lang ninyo ako kay Carol, short for Caroline. Taga-barangay Sumag lang, tita. Gusto ko man ipasakop sa This Is My Life ang kabahin sang akon kabuhi nga problema gid sa akon subong. May bana na ako, kag siya ang problema ko. Kalaw ay man pamatian, pero wala ko man ginakahuya. Inang masiling kabalatawe nga hindi nami nga panimahuan. Amo na gurumbot siling yan niya, hindi panimahuan body odor, I think, nagambal ko nga. Kay kung kiss at Tita Wilma, daw hindi ko gidya matake ang sobra nga smell gingamit siya. Smell sang bana ko, donoya man siya, no? Basta hindi ko ma-explain kung ano nga klase ang halin sa iya lawas.
Ginmuno ko man lang siya, Tita Wilma. Abi mo, naakig siya. Tungod ginprangka ko siya. Hindi bala husto man na ta? Ha? Sang sa sang sa mag-react ako kag mangakig, kag magpakuno-kuno nga okay lang. Halin sa to, amo na ang problema ko. Wala na kami nagabugnuhanay. Hasta gid subong. Ano pa nagaka-guilty ako? Kay basi bala na sakit ko gid. Ang iya bala tiyagon sa mga ginpanghambal ko. Bisan ti tuod man. Nga aamo na man, abi mo Tita Wilma, hindi ako mapahamtang subong. Kay nga nagatulukay lang kami, wala tingog. Kag kun kisado mabungguanay na kami, wala gid minihay, wala man hello sa akon. Ang akon man lang bala tita, gusto ko siya tani buligan bilang iya asawa. Pero feeling ko, ako pa ang malain sa ginapakita niya nga hindi maayo subong. Tungod pila ka beses ko na nga ginatry nga istoryahon siya, pero Tita Wilma ginalikawan niya ako. Kag sagwa sang balay, didto na siya nagatiner kung maghalin sa trabaho. Kag nagainom upod sa iya mga barkada. Hindi ko maka-istorya tungod sina. Permi-permigid, nagakatulog na ako, kag amo pa lang na ang pagpuli niya sa balay. Ti hindi ko na siya mabatyagan. Hubog na ina siya, kag daw halos, hindi na ina siya makasulod sa amon kwarto, kag maghulid sa akon. Pero Tita Wilma, may mga chance man nga gusto ko nga komprontahon siya tungod daw halos adlaw-adlaw na gid ang iya pag-inom kag hubog siya adlaw-adlaw. Pero ginapunggan ko gid. Tita Wilma, hindi ko gusto. Kay hindi ko luyag nga madugang-dugangan pagkid ang amon pagbaisay kag magresulta na naman sang pag-away namon. Ang pamangkot ko lang sa kaugalingon ko kung san o pabala matapos ang tanan nga ini sa tunga namon nga duha. Kabudlay gidya sang pagsinalayo namon subong. Amo na nga napinsaran ko, masulat ko bala sa This Is My Life kay Tita Wilma, kay makadlaw naman na siya. Mo ginambala, kay makadlaw naman na siya. Tita, ari lang ko nagapamati. Kabay pa, nga mabuligan mo man ako. Kay hasta subong gidya, wala kami nagaistoryahanay. Salamat gid sa pagbasa, maayong hapon sa tanan. Carol. Okay, sa imo Carol, madamo nga salamat kag mayong hapon sa imo. Magkasiling naman na si Tita Wilma nga isa naman ini ka nawong sang paghigugma. Paamo ka naman na nga nagkasiling kita nga isa naman ini ka nawong sang paghigugma. Tungod nga sa tunga sa mag-asawa nga nagapalanggaanay kag nagahigugmaanay, nagtuhaw ang isa na naman iya kadi pag-intsindihanay. Lain na naman iya nga bahin, lain naman nga nawong sang tuhaw sang problema. Nagado ka mga unique bala pinsaron mo, ay nga mga anak mo. Magkasiling man kita nga kon, padalman na to, do kahapaw man lang bala nga mga problema. Yes, masiling silang, amo man lang nagali problema, Tita Wilma, hindi niya dapat problema akon. Sa aton, okay na, di bala, right? Yes, para sa aton, ordinaryo ina nga problema. Pero sa natungdan, mabudlay. Ka-imagine nun mo ba lang pagpangabuhi sang mag-asawa sa sulod sang puluyan? Malawig-lawig na sunod sa iya mo, siguro may bula na or binula na. Wala sila minggalanay nga duwa.
Oh, siling yaw, wala min ni hi, gidya nga HI, wala min ni hi and kag hello, halin sa iya, Tita Wilma, tipin sa ron mo. Pero sa gihapon, wala inday Carol, una sa tanan, gapasalamat kita sa imo. Kay nga ginahimo mo sa gihapon, ang imo sinipapel bilang asawa sa imo bana. Kag amugin man ang dapat. Ako personally, kinahanglan gin man naton nga mga asawa mo kay ti ginsumpaan tana mo, di ba la? Nga alagaran nato ng aton bana, alagaran nato ng aton asawa, magaunungay kita sa kalipay kagkasakit, magabuligay kita. Hindi ba la? Kung ano man ang problema, kung ano man ang mga di pag-intindihanay nga nagapatunga, sa gihapon mag-asawa ka mo. Di ba la? Ang imo responsibilidad padayon na lang niya. Mo na bisan waay gabugnuhanay, waay tingugay. Ara, basta nahimo mo yung role mo nga asawa ka, way ka nagakulang sa pag-atipan, way ka nagakulang sa paghatag sang kinahanglanon, sumahon lang na galing kung magbugnuhanay naman. Da mga amo na bala, kay ti lain man niya ang rason kung nga ang hindi man gid ako ay ko gagamit nga sang term nga away kung hindi gid tudo kung dako ang issue na lain man na iya kung dako ang rason sang di ninyo pag-intindihanay. Pero kung mga magagmay man lang sang rason, pwede lang na iya, di ba la, no? Pero mga anak, amo na ba lang nakambal ni Tita Wilma, na? Nga ang gamay nga problema, kung i-ignore lang naton, kaya may ara na mga sitwasyon mo, let's say, hapaw nga nga rason, wala na kamo nagbugnuhanay kay doon nanginit si mister, nagsabtanay gamay. Wala na kamo nagbugnuhanay, adi patas taas na sang pride. Nga kabalo naman kita na ngedaan, Mr. and Mrs. Why sing may mapanubo? Wala sang may magpaubos? Kay ti, ako niya, amo ko niya, sala gid siya. Diba? Ay natindugan na mo na? Pero, kinahanglan gid nga magbugnuhanay. Kung kaisa ga kalipat si Mrs., amo naman ang halinay nga mag-ayuhay. Pagkatapos, mahulat si Mrs. nga i-open up ni Mr. Ang rason, sa wala nila pagbugnuhanay. Kung si Mr. man, nagahulat man, pero since nga daw okay naman na pabayaan na lang. Di ba la? Kahit di masiling sila, gamay man lang na nga problema. Pabayiin na lang da. Ara lang na da sa pensar, ara lang na da sa heart. And then, maabot na naman ang pila naman ka mga instances, gamay na naman nga diferensya, nagkwanay na naman nagbaisay na naman, masupot ang gamay, 1, 2, 3, kalabot sa 4 or ikalima gadako daw. Kaya nga ginaukat ang nakaligad, at ng mga unresolved. Ang mga unresolved nga mga problema nga amo na siling naton nga mientras gamay pa lang ang isa ka bagay, especially kung gamay pa lang ang problema, kinahanglan niya klaruhon gina para nga hindi siya magpabilin nga problema as in dira kag masupot daw ginadeposito bala na ti ko maglabot nga mapuno maglabot na sa pinakatuktok. Ti amo na malupok na siya, masiling, kat na asta sa ginahalinan sa primero, di nagdako na yung problema na. Tandaan nyo na mga asawa, tandaan nyo na mga bana. Amo na siling ko, nga kung may di pag-intindihanay, hindi magtulog, kung hindi mahambalan. Kung medyo mabulubog at kid, kag matulugan ikaw o matulugan siya, okay, pahuway, pagkakagahon basi pa man lang makatiming kag makaistoryahanay, if not jutay pagin nga pahanunot kay hindi naton pagpaligaron ang isa ka problema, kay amo ginang tunaan sang dako nga problema nga kung kaisa hindi ma-resolve amo nang halinan, may paguruay man taga-intindihanay do wala ka man pakialam kag wala ka man pamangkot, why ka man ga say sorry sa akon. Ay, bulagay na lang ta. See? Amo na siya mga anak na kag ako, Carol, bisan masiling ang iban, nga simple ng problema mo, para sa ila simple, pero para sa imo nga asawa, concern ikaw sa personal hygiene sa imo sinibana, right? Na, ako, bisan amo lang ko ni, syempre ba, namo palangga mo, di ba la? Bugalon ka, kung magsiling ang araya masigwegi ko, pero realidad ina. Bisan hindi man gwapo or hindi man gwapa ang imo asawa, kung ang imo asawa matipanon, kag palangga niya ang bana, ginaatipan pati sa iya pamisti, malimpyo, bisan hindi nami ang bayo,
na ginasuksok sang bana adlaw-adlaw, pero matinlo, mahipid ka, kay ginaplansa gina ni Mrs. Ginapreparar gina ni Mrs. Abi ninyo, ang dayawon, yes, dayawon ang bana mo, buka nami sa imo lang to ka, very neat sa imo, ano pagadugang imo gwapo. Kaya bisan di ka gwapo ka lang tawon, right? Di ba la? Pero, ang ginapraise, ginadayaw, gidlabi, kaglabaw sa tanan, amo ni ay, mabatian mo, believe ko pare, ha? Believe ko sa asawa mo, swerte ka. Kaya wala ka ginapabayaan at ipanado ka. Ha? Lantawa bilang pamayo mo. Lantawa bilang mga gamit mo, balunan mo, matinlo. Di ba la? Yes, ang asawa amo ang ginadayaw. Pero kung ang bana mo na pabayaan mo, masili may bana kasi hindi na nabala pagpaligbi. Okay na naglinaban, bisan ka ukot-ukot. Okay lang na, basta may suksok lang ko, tinlo, okay na siya. Pero abi ninyo mga bana, wala lang kamo kabalo kung sinong ginahambal. Masili, tawi-way na ginainching hambal sa tao. Pero manami, gidya kung ginahimo mong imo obligasyon sa imo bana or sa imo man asawa. Kay kung ukot ang bayo mo, nga hala, pagkatapos ang kwilyo pa sang bayo mo, bangian pa, tungo sa suksok bala, pati kwilyo kag ang imo sleeve, di bala? Kung kaisa nang di sapyak, nataki na sapyak, wala mo, masing kaluluoy, klase tao, do pinabayaan sang asawa yan, ho? Di nang asawa. Pagtapos may, madiparahan, may gisi, digli sa kilid sang tiya, sang iya sinibayo, or di sa may pako ayon, mo din man ang asawa sina man. Siguro gabusong ang dagom sina. Realidad nga mabatian naton sa aton palibot kun ang asawa responsable. Pero sa imo Inday Carol, sa simple nga bagay, nakit-an naton kung daw ano kadako sang imo love sa imo bana. Kay nga akong love mo ang isa ka tao, himuon mo ang tanan para sa iya. Di ba la? Especially lang tawa bala, masiling ka mo ordinaryo lang, personal hygiene, ina ako nagatrabaho ang bana mo, muna naman ang asawa ya sinaway, ginanaghambal-hambal nga mo ng baho sang bana ya, natulo niya man nga makatulog, matupad sa bana niya mo. Di ba la? Galing siguro, kung nga nakaangkon ka mo sang misunderstanding sa imo sinibana, tungod bala ang approach mo sa iya. Ara na tada. Inday Carol, ang approach mo sa bana mo, nakapasanting sang iya dulunggan. No man na, masiling ka, mention na iya ngalan di sa banaya. Wala bala. No? Masiling ka, ay no man na paman. Haling ka sa trabaho, kailangan nga sa baho mo, yan mo, abi magpurupali ko, kis-kisiman ng law. O sino, meritar sina. Pero kung in the way, ang approach mo sa iya, may pag-angga, ay sus, mangiskis dayon si sir mo, si banahon mo, di ba na? Masiling ka nga, kanami, man balatani or tay, ining mag-abot ka halin sa trabaho kasi let's say for example trabaho ni Mr. inang birabira gid balhas gid trabaho tudo amo na ang rason isa sa mga rason kung nga nagagwa ang inang undesirable smell nga ina sa iya sinilawas mas maayo siguro mamasiling na sila karon pa napabayaan ta ka pangiskes. Kuskusiman mayo ang lawas magpaligo. Sa aga, sa hapon, yes, before magtulog sila, bisan kapoy si Mr. Initis ang tubig. Para nga makapanibin siya or maka-half bath siya. If not, kung nahadlok siya mapas mo, initi lang jutay tubig butang ilang asin, misklahan sang mabugnaw, ay i-appreciate gidi na sang imo sinibana Inday Carol. Hindi ka mag-give up. Kasi until now, wala. Ari na lang ho, wala balasang malain sa nagapaubos Inday Carol. Wala sang malain sa asawa nga nagapaubos para sa kaayuhan sang iyabana. Kay nga ay ikaw apektado ka man sina, hindi sa mata sang tao, kundi sa mata mismo kay sa balatsakon sang imo sinibana. Masiling lang kita nga hindi naman na pagbalihon hambal sang taong sila gabuhi sa aton. Kita man niya gapaningwa para magkakaunta, never mind them, of course. Pero mas nami gidiya. Di ba la? Nami gidya kag ikaw mismo. Kay gusto mo man nga maka-hug sa bana mo, pag-abot, gusto mo man nga magpaangga sa bana mo, paano ka abisin makapaangga kung amo sinang baho niya?
Oh, sino? Oh, galing way ka di ka-mention kung may kabataan ka mo or may bata na ka mo. Okay, kung may bata ka mo nga na-mentionar mo din, magasiling paguro si Tita Wilma nga, ay di paano maglagas ang bata mo magdalagan nga, ay ada na si Papa or na si Tatay, no? Kapag siling, abaw, see? Na wala siyang malain. Bisan ano pa ina nga bagay, magluwas sa aton mahaklo or anuman nga bagay ang diferensya nga makita naton sa aton partner kung ang imo approach sa iya maayo. Hindi na siya magwa nga pagtamay o kung paglait kung sa Tagalog pa sa iya, di ba? Or pagtamay sa insyak totoo eh. Na? Masiling ka na, ano na yung bawas ang lawas mo yaman, kinanglan manguskus ka gidya permi. Pero, pamas nami bala, pamas nami pagig kung maninlo ka permi sa lawas, mauni balang gamita, o na. Kapin pa ko yung underarm odor, ay abaw ginoo ko kagtunga. Nan, pwede na iya, marimidjuhan. Kay sa tuod lang, makadto ko sa tips, kung may underarm odor ka or may body odor ka, gamitan mo sa deodorant abing imo sini nga underarm or mang spray ikaw tungod sa body odor mo, ay gadugang na iya, gadugang siya honestly. Na. Pero kung kuskusan mo na sang maayo gamit ka sang habon dira nga antibacterial bara na antibacterial nga habon iban gani natural remedy kita mo ng dahon sang kapayas ang ginahimo sang iban may ara gid kuna sang una neighbor na na prove yagid na ang dahon sang kapayas ginhugasan niya pagkatapos ginabukbuk paligo siya niya titawi mo na ginhimo ko effective mo ang kada paligo siguro ay kalabot mga 2 ka semana why na siya sa mapanimahon sa lawas niya kag tapos ang ginhimo niya after that magsigi-sige lang siya paligo kag ginapasi paniguro yagi diya nga magpaligo siya matinlo bilog niya nga lawas ano ang kundi manami puti nagkinis pang panit niya kay ano ba lang papaya, right? Na. Tikon underarm odor naman, magluwas na, masiling silang ibandera, kadamo, may ara nga tawas, di ba? Tikon di ka yun sa tawas, hindi man gaito man imo ilok, di ba? Siling nila maputi, na, may iba naman dira nga apog, inablang ginamama line, di ba? Ginamama sang eton mga olds, I don't know kung may ara pa sina, pero amo nang nahibaluan ko, sa Central Market or sa Burgos may ara sina. Ang powder niya, no? Pero make sure nga kung magamit ka na sa imo ilok, magamit kasi na sa imo ilok, kinahanglan mala ang imo ilok. Tapos mo paligo, di ba? Siyempre, may ara pa na basa-basa sa ilok. Kung may electric fan ara. Kung waay kuya bias na nga magmala. Tapos, amo na ipulbos mo sa imo ilok, kagtrapuhan. If not, butangan mo powder or talc powder, para nga magumutumot ang tawas, ay gaputi pang imo ilok. Pagkatapos sa puti mo ilok, ang balahibo, hindi pa dali-dali magtubo, ganipis ang balahibo sa imo siniilok. Yes. Inaiya, masiling si Tita Wilma, nga experience ko na, kay inaiyagin tudlo sa akong lola sang una. Kag na-share ko man din sa akong boardmates sang una. Nga makita ko bilang kung balason siya. May ara na nga mga tao kung balason, gaara, gamark gina sa dalom sang ila t-shirt, sa dalom sang ila sinimang, sa dalom sang ilang ilok, di ba? May ara gina kapinpa kun colored nan. Ay nagsuggest ko to kay kabalo naman kay Tita Wilma maghamba. Basta sa nami ang imo approach ginapamatian ka, bi mo subong kami na, mag-alumni kami na. Gayuhom na siya, kaya hindi agi ko na malipatan. Pero kinanglan halong lang, kinanglan malang imo dulunggan, ang imo siniilok magamit sina. Kasi sigurado gin. Kaya nga, the more nga gamitan mo sang deodorant, ang imo sini lawas kag ay gadugang ang body odor. Na? Aman yung kisa wala man balasang malain kung mag-share kita sang aton mga experiences sa aton mga experiences sa aton isika pareho kung nangin effective sa imo. Di ba la? Imuon mo na. Pero ikaw, Inday Carol, hindi ka magkahuya. Angga-angga lang si Mister. Masay sorry ka na lang. Wala sang malain dira. Pa ako na-hurt naman ka the way nga paghambal ko sa imo na tungod sa undesirable smell nga nahaklo ko sa imo. Sorry lang.
lang. Palangga ta ka mo, hindi man ko gusto nga iban nga tao magmuno sina sa imo. Kay kung iban nga tao mas hurting pagid, di ba? Mas masakit pagid kung iban nga tao ang magmuno sina. Mas mayo ya pa nga ako na. So ang approach ko sa imo, sorry lang gid, pero ang akong to paghambal sa imo angga to supposedly galing kay ti ang interpretation mo is kalain, ti sorry lang ko nakasala ako, pero pamatian mo man ko na, di ba la? Ay lamang giliw. Amo lang na siya Inday Carol ang mahambal ni Tita Wilma na istoryahon mo lang siya, be more patient sa iya kundo ka budlay pagid bisan sa sina nga bagay ang prayer hindi imposible, di ba la? Kaya ang aton dira ginapangayo sa Ginoo ang iya heart kag iya mind nga mangin open para sa imo, sa mga suggestion mo, para sa kaayuhan sang inyo pagpangabuhi. Kalaway na kung may kabataan na kamo sa ulihin na. To gamay lang na siya nga problema as mentioned ni Tita Wilma, pero kinahanglan sulbaron naton in a nice way, Inday, paamo kay na. Inday Carol, salamat gid na sa ibanda nga magka-relate or may any suggestion para kay Inday Carol, ada lang itong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Sa mga nagka-FB Live, ada lang itong chat room. Pwede gid ninyo dira ma-chat kag masend kay mabasahan ina karon ni Tita Wilma. Okay? Sa gusto ninyo i-share man diri sa This Is My Life, mga inspiring nga mga istorya na kuha ninyo leksyon, inspirasyon, problema, pwede gid ninyo mapaambit diri sa This Is My Life. Kay tagaan man naton ina sa aton opinion kung problema, tagaan man naton sa aton mga suggestion, piece of advice nga makabulig man sa inyo bisan paano. Pero tandaan lang naton, solusyon sa problema wala sang iban nga makahimo sina kundi ikaw mismo sa imo kaugalingon. Mga advices nga mabaton mo, suggestions nga mabaton mo, binagon mo, kundi inang makapaayo. Kag ang imo sa gihapon, mahimo nga desisyon, amo inang masunod. Kay ikaw mismo ang nakatulid sang kaundan sa imo ginaangkon nga problema. Inday Carol, okay? Pwede ninyo iya mapadalang yung mga istorya sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Penthouse, Willrose Building, Burgos Luxon Streets, Bacolod City. Pwede man, madulong diri sa estasyon sa Action Radio, pwede man gihapon kung may FB account ka mo. Pangitaan nyo lang ang Facebook page, Facebook page ni Tita Wilma, no? Action Wilma Sugaton. Di gani sa aton personal account man, Wilma Antupinas Sugaton. Alas 2:29, Action Radio, Philippine Standard Time. Okay, preparar na ka mo daan, na? Dugay-dugay sa pagbalik ni Tita Wilma, ato na horoscope. Pagkatapos mansing pila ka mga importante nga mga commercial. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Okay. Sa mga naka-online da, din ko ito ginatapos man. Mawana sinor kay Crystal Jane Cesar. Permigisar kong kapamati. Jana Trujillo. Jana or Diana. Mayong hapon Tito Wilma. Kay J.R. Palmakiman. Salamat gid. Ari lang kami kapamati sa Barangay Hall Haytagay Educational Assistance na para sa DSWD. Ari lang kami digyapon, no? Mention na ni Tita Wilma kaina. Hello, Ma'am Marjorie Ward. Hi, Tita Wilma. Hello, Ma'am. Good afternoon lang dira sa imo. Kay Doy Arthur. Mayong hapon, Tita Wilma. Mayong hapon. Always gid kami kapamati ni Mama sa imo sa radio. Homalumina, mayong hapon, Miss We. Romulo Castellanas, mayong hapon ka-aksyon, nagaulan. Kag ambot na lang gid. Hindi siguro kalin sila tumabas ko kang ulan. Nagaulan, ambot na lang gid. Okay, Romulo Castellanas, palipay mo man sa Tito Wilma. Amado Laduas Jr., kamusta na kamodera? No, mayong hapon to happy 53rd anniversary Action Radio. Bacolod. Okay. Monitor lang kami sa Hacienda Rufina, Barangay Alianza, Bagos City. Mayong hapon lang sa pamilya Harde, kag pamilya Salvador, kag kay Nunoy Zamil, ana dito.
family. Ga-monitor man. Thanks, Gid. Okay, salamat, Gid. At Thea Kim Eriman, good afternoon, Tito Wilma. Tita We, ahay, nagpa-load gid ko now. Kay 4 hours pa kuno mabalik ang wifi. Ay, present naman kami dili sa My Silent Homes. And good afternoon, Tita We, ha? Yes, ma'am. Ha? Tamyaw lang ko kay Thelma Iguico, Lydia Bibing, Jennifer, Mercedes, Janida Kay, Maricel Salas Alegre. Ha? Salamat gid sa inyo. Kag sa mga mga maukod mo ini nga tagpalamati sa This Is My Life, Tita We. Stay healthy always and God bless you and your family. Madamo gid nga salamat, ma'am. Good afternoon, Ma'am Wilma. Please greet belated happy birthday yesterday to my cousin, Edith Bisana Rubilio. Thanks a lot and more power. God bless you. Likewise, Ma'am Elizabeth Gamala. Cara Shine. Hi, Tita Wilma. Juvie Monares. Yes, good afternoon man sa imo. Karon nila na mamana sinurong imo nga opinion. Cathy Veer, yes, salamat man. Si Sara Gapamati, naga-relax na kay gaulan. Okay, so relax lang ka mo dira, ha? Okay. Karon dugay-dugay ang inyo sini mga greetings. Abi balik doon ko diri sa piyak. Okay, Cathy Veer, salamat gid. Ay ho. Kay Sir Alex Montesa, good afternoon. Salamat gid sa imo, sir. Na? Sir Alex Montesa, salamat gid. Kag kay Denzel. Na? Kay Denzel, De La Peña, dira sa may Villa Lucasan, sa Ilyo Nanday Nunoy. Ma'am, wala kami subong tomorrow. I'm sorry. Okay lang na siya, ma'am. Na? Sir Alex Montesa, salamat man. Okay. Maulanon nga hapon. Paamo ka na. Hibaluon na to nina karon. Relax lang. Dugay-dugay balik naman si Tita Wilma. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yun sa aton sini mga palangga man nga mga tagpalamati ilaman mga reactions sa aton sini nga mga sa mga gida sa aton nabasa nga sulat karon nga hapon. Una gid nga nagsiklatan ko din kay Mama Ana sila sa sender kalain gid man nga ginhambalan mo siya nga hindi man amuna na nga siya hindi man amo tatapon mo baklan mo juduran kuno kag pahamot hindi bala maayon na sa mag-asawa nga wala ga intindihan nay mga kapasaylo sa banda mo hambalan mo lang siya sa mahinay pangamuyuan mo lang siya panganga nga kinahanglan maghang panay ka mo at ipan na sang maayo ang banda mo suggestion ko gani mama na hindi lang magagay ka hindi lang bala magsagad sang gamit anay sang deodorant or spray, body spray, kay ba gadugang ina, na bulngon anay, no? Pagkatapos, amo naman na ambal naman ni Ma'am Virgil Pinda, advice ko lang sa sender, ahay, di para hamay nagbang na mo, labi na gin mag-abot siya halin sa work, kag sibinan mo siya dayon, kag pahamutan, malipay pa na siya sa imo sender, kag dugangan, pagin niyang pagpalangga sa imo, kag mag-pray kagid, ha? O di ba, Tita We? Yes, agree with you. Ma'am Virg, okay, gin man, si Vanessa Isan Vanessa Isan, condolences sa pamilya Mel
pamilya ni Sir Mileli Uligo. Sir Sino, wala ko gid ka no. But anyway, condolences sa bugos nga pamilya. No? Sir Eddie Laos, good afternoon. Tawi, ari lang sila kuno gyapon ni Nanay Isabel. No? Ara lang sila ni Nanay Isabel sa may Victoria City. Good afternoon lang dira kay Inday Jendelyn Apasible, kay Darlene. No? Thank you, gid. Kay Rene May Dangan, Prunebo, salamat gid. No? Kay Aaron, kay Rina May, salamat gid. No? Dailin, apasible man, salamat gid. Si Tito Aaron, kay si Tita Rina May, yes, kamo nga duha. Nang isa sa mga produkto ni Tita Wilma, paamo ka na. Produkto ni Tita Wilma sa This Is My Life, no? Well, anyway, congratulations, na? Kag maulanon nga pong Tita Wilma, amon sudan, manukaritas. Ano manukaritas? Manok? Yes, manukaritas. Tahambal sang maninay, kagid sa kasalya sa December, dapat nakabook na. Ay, abaw! Pila na kamo sa December nga pagamaninayan ni Tita Wilma. Ano nga petsa para makapreparar ako kag basi magsalalampaw ang petsa kag maglain ang buot nga hindi si tawi kakadto. Napabaloon niyo ako sang petsa as early as possible. Okay? Yado, thank you, kid. Alas 2:42, Action Radio Philippine Standard Time. Dali gid lang, dili lang tawon, teri sa iton sini text hotline sa bekon may ari diri. Ay, yes. Tawe, good PM. Correct gid na ang imot timing sa paghambal with angga-angga and prayer mabalik ng maayo nga pagtamdanay. NHA1, Tita Tawe, salamat gid 4537. Okay, ginaya madamo gid nga salamat. Gapan na. Akon ni Action Wilma, akon ginagamit tawas nga bilog, hindi powder, tapos paligo, wala balahibo akon ilok. Kita nyo na, no? 55.90. Pwede gid ang tawas basta kabalo ka mo. Ang miga ko nga balo may ang sod gid yang gigamit niya. No? May body odor, ginbaklan ko siya tawas nga powder kag pulvera, but na-offend siya. But ginhambalan ko siya nga love ko gid siya katama. Di kadali lang sa inaumpawan. Tatay Tony ni, Tatay Tony. Salamat gid kag maayong hapon, di ba? Depende sa approach ina. Tita We sa aton letter sender, bakli bala Zenton Plus Herbal Soap kag grabbing alcohol para sa ilok kay tested and proven para sa akon. Jazzer gali ni. Experience siya man ni Jazzer. Baklan mo siya kung Zenton Plus Herbal Soap kay grabbing alcohol. Okay, 84-21. Wala bala sa malain sa mga suggestions ninyo kay for good gid inatanan. Di bala? Ay, hilaw Tita We, wala gid galiwat imo tingog. Anyway, Tita We, nakita ko na ikaw since December 15, 2012. Nadumduma mo tawi, nagdaog akong sulat kag nagsaka ko da. Dala ko akong 4 ka bata kag paglakat namon Tita We, ginlagas mo kami. Ay, kami hindi nyo na ako pagpanumduma. Yes, ang listener ninyo nga taga-Talisay, kag naghambal siya nga, dalon mga bata sa Jalwinan. Ako ni Tawe, mga 10 years ago na Titawe, pero imutingog, wala gyapon nagliwat. Ano sikreto mo Titawe man? Ahay, salamat gid, ginpahulam lang ni Lord sa aton, para nga, sa gihapon makaupod ninyo si Titawe sa kahanginan. Nadumduman ko na, dala mong 4 mo to kakabataan itong nagdaog ka mo sa isa sa mga sulat nga nabagto na itong diri. Kumusta ng mga anak mo? Kamusta na ka mo? Paamo ka na? Ay ang mga madumduman na ito na mga istorya ninyo sa kabuhi. Matulo naman ang luha. Pero kung dalag ko na siguro mga kabataan, no? Yes. Okay, update lang. May isa man kita gani diri ka winner nga. Tisubong successful naman siya sa iya sining life. Bao in return, nakatulo man luha ni Tita Wilma. Hopefully one day makaupoy natin siya diri sa This Is My Life. Ay, siya lani, no? Okay. Alas 2:45, Action Radio Philippine Standard Time. Nawili ako sina. Gusto ko pa basahon ng iban, pero ma-horoscope anay si Tita Wilma. Hirit ka pa. Okay, siling ni Elsie Tupas, paniyaga ta amon sudan pak
paklay nga tambo. Wala pa ko nabala ka tilaw sang paklay nga tambo mo. Siling nila manamit ko no ina. Okay, na ma-horoscope si Tita Wilma sa karon iya nga adlaw Biyernes, Agosto 19, tuig 2022. Unahon naton ang zodiac sign nga Leo. Ang mga Leo amoy ni mga natao Hulyo 23 to Agosto 22. Ang pagtipon or pag-save kung umpisahan mo subong, mag-aayuhan ina sang husto, Leo. Suno sa imo horoscope. Tungod, signos sang Leo, ang magtipon, kag makatipon sang pagkaon. Magsiling ka pagkaon, hindi nga siling nga pagkaon gid literally, di ba? Pagkaon mo sa palaabuton. Halungan mo man ang imo mga importante nga mga kagamitan. Hindi mo pagdalon kon hindi gid man kinahanglanon, Leo. Maswerte nga mga numero 2, 10, 27, kag 40, navy blue is your lucky color. Virgo, ang mga Virgo naman Agosto 23, tubtob, Setyembre 23. Okay, Virgo. Ang mga Virgo, mo ini mga natao Agosto 23, tubtob Setyembre 23, may ara mga tao nga magakontra sa imo karon nga adlaw. Pero tungod sa ginaangkon mo iya nga kasampaton, kasampaton gitawe, kasampaton sa gihapon, mangibabaw ka gihapon. Tungod ara ka sa husto nga bahin. Kag mapakita mo ang imo kaalam, Virgo, maswerte nga mga numero 5, 13, 21, kag 30. Your lucky color is ruby red. Kaya tuwa naman na ito ng mga Libra. Yes, Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Libra, mangin masako ikaw karon nga adlaw, pero mangin happy naman ikaw sa resulta sang imo himuon. Wow! Sang imo himuon or sang imo man ginhimo. Kag isa pa, hindi ka magpangako tungod sang kasakuon mo, basi malipatan mo. Himua lang. 4, 3, 16, kag 19, mga maswerte nga numero. Pearl white is your lucky color. Kadtuan naman natin ang zodiac sign nga Scorpio. Ini mga Scorpio naman. Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio. Hindi maayo nga balita. Duka lain gidya pamatian nga bad news, no? Kanima hindi maayo nga balita. Kay posible maulamid ikaw sa intriga, na? Pero kung magpakatawhay ka lang, kag i-explikar mo ang tanan, makalampuwas ikaw. Maswerte nga mga numero 20, 33, 25, kag 40. Aqua blue is your lucky color. Kantuan naman na ito ng ang zodiac sign nga Sagittarius. Ang mga Sagittarius, amoy ni mga nitaw Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21, yes, Sagittarius. Maayong nga balita, may tuod. Maayong nga balita, tungod mangin happy ikaw subong nga adlaw, no? Yes. Mga mapuno sang pagpalangga kag harmonia ang bugos nga pamilya. Thank God. Thanks God, di ba? Maswerte nga mga numero 11, 15, 30, kag 43. Your lucky color is opal. Ano naman? Capricorn. Ang mga Capricorn, ang mga natao, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Ay, Capricorn, may posibilidad nga hindi madayon ang mga ginaplano mo nga himuon tungod may ara ka importante nga bagay nga dapat atubangon. Ay, lantawas ang maayo, kag halong gina. 9, 11, 21, kag 29 ang mga maswerte nga numero. Mustard yellow is your lucky color. Una pa lang inangabahin sa mga zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope karon niya nga adlaw. Hello, Tita We. Dali lang gid bala. Hello, Tita We. Baka mangayo siya galit textmate. Ngayo lang ko textmate, girl lang. Okay? Okay, sa mga girls nga gusto maging or makig friends sa iya, na kamo na bahala maghalong-halong sa pagkilalahay. Okay? Aring yes cellphone number 0909 again 0909 578 4069. Again 0909 578 4069.
69. Halong-halong lang. Pamo kay na bala. Akon manghod, silingaw. Titawi mayong hapon. Tagwit ko lang akon manghod sa Haroy. Si Haroy, guro kay Daday, mayong hapon lang ta. Kag sa mga Palate family, Pasuit family, kag Romano family, mayong hapon lang. God bless you sa inyo man tanan dira. Ha? Salamat gid. Happy 53rd anniversary from Lucy Udtuhan sa Central Maaw, Bagos City. O sa mga taga Central Maaw dira, mayong hapon gid sa inyo tanan. No? Kainday Giselle Franco dira, no? Sa aton mga suki, dahil isa pa ginalipat kung upod per minimum Giselle Franco nga nagapangapi paamo kay na di bala. Okay, salamat gid. Relax kay sa pagbalik ni Tita Wilma ay ikaduha nga bahin sa pagbasa neton nga sang mga zodiac sign para karon nga adlaw. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingkalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi?
may arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas, ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakup ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakup ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang Dakup ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa Aksyon Radio Philippine Standard Time, ang aton ay 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world.
Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa pagupod sa itong 3 o'clock prayer. Yes, daligid lang kay tapuso neton. Ang nabili naton nga mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope. Yes, Sir Mileli Uligo. Away ka sa online. Ara ka sa Transistor Radio mo. Salamat, gid sir. Yes, Aquarius na kita sa mga Aquarius sa mga nataw Enero 20. Tubtob, Pebrero 18. Aquarius, isa mo kaabyan ang magadulong sa imo sang balita nga posible ga kasubo mo or ga kalipay mo. Pero kinahanglan mangin positive thinker ikaw. Mas wati nga mga numero 9, 11, 18 kag 34. Tangerine is your lucky color. Pisces, ang mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Paisyan, ang madugay na nga gusto mo matabo, may katumanan na ina. Padayon na lang ang imo sini mga ginaplano. Kagpunan mo ang imo kakulangan sa imo sinipuluyan. Kay ina makahatagid sa ila tanan sang kalipay. Mas swerte nga mga numero Pisces. 16, 22, 25 kag 41. Lilac is your lucky color. Aries, ang mga Aries naman, Marso 21, tubtob Abril 19, tumpak gid ang panahon subong para sa imo sa pagplano. Kung ikaw nagaplano sa negosyo. Subong man, kung ikaw single, nagakabagay gid. Kung may boyfriend, girlfriend ka, nagakabagay gid sa karon nga panahon nga istoryahan ninyo, plano ninyo natungod sa pagpakasal. 3, 17, 20 kag 42, pink is your lucky color. Yes, Taurus, ang mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20. Kung anuman ang ginahulat, hindi pagpaabuta, tungod hindi ina magabot Taurian na. Pero sa piyak, sina may maayo ikaw nga balita nga mabaton. 13, 15, 27, kag 34 mga maswerte nga numero. Mint green is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Kung may maayo ikaw ang ginaplano, Gemini, hulag na para makita mo ang resulta. Ang mga bagay nga dapat mo ariglohon, buhatan na para mangin matauhay ang tanan. 8, 22, 25, kag 37 mga maswerte nga numero, golden brown is your lucky color. Yes, Cancer, katapusan natin nga zodiac sign, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Ang madugay na nga gusto mo mahibaluan, maangkon mo Cancer yan. May posibilidad, may bago pa nga paghigog mga magatubo sa mga singles. 12, 29, 33, kag 38 mga maswerte nga numero. Strawberry red is your lucky color. Nabatian nato ng itong text sa zodiac sign para man sa itong text sa ka-horoscope para karon nga adlaw Biyernes. Again, thank God it's Friday. Natapos na nga itong sa mga obligasyon. Labi na sa inyo nga may mga panaad every Friday. Mapaalam na si Tita Wilma sa wala marbutan, pasensya na. Pero kita magapaalam sa karon nga adlaw pets sa Justin Webes sa bulan sa Agosto tuig 2022. Aton Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Genesis chapter 1 verse 3. And God said, "Let there be light." And there was light. I can't say goodbye. May damogin nga salamat sa wala malabutan again. Pasensya, mayong hapon. Stand by sa matawang mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!